Nag-deploy sang diver subong man helicopter sang otoridad sa Italy para sa pagpangita sa anom ka missing nga mga sakay sang isa ka yate nga naglugdang matapos maabtan sang malain nga panahon sa kadagatan sang Palermo City sa Sicily, Italy. Isa ka sakay sang yate ang binawian sang kabuhi. Ang mga missing ang ginalakipan sa mga British, US kag Canadian nationals. Ang yate nga British registered ang may sakay nga 22 ka tawo sa tiyon sa aksidente. Na-rescue naman ang iban nga mga sakay sini. Nagsanag ang kahawaan sa Lisbon sa Portugal kag Ronda sa Spain sa pagtuhaw sang pinakauna nga supermoon subong nga 2024. Ang supermoon ang tawag sa isa ka phenomenon kung sa diin kasubong nga tuman kadako sang bulan bangod sa tuman kalapit sini nga distansya sa kalibutan. Una na nga nasaksihan ang supermoon sa Asia kag Australia, antes ini nakitaan sa Europe kag sa Middle East.